Brian. Okay, oras ato na alas 5:18 na. Sabamati na kita sa ikaduha na katapusan ng pagambahon ni kagrupong Victory Year mo sang barangay Talusan Mangas. Okay, alang sa pagpuli. Okay, kagrupong Fred Arcelon, kita dason nga Domingo. Okay? Kagrupong Victory Year mo ang masinulubon nga pispis. Palakpakan naton mga kagrupo, mga ka-short. Tanggalida nga ako ng mga classmate, class 93, sa high school, class 97. Okay. Mayo lang ako pagkumati. Sang isa kaaga, may pispis na naghapon sa sangasang kahoy. Madabong ang dahon, siya si alimukon, nga masinulubon, uot nga maglantaw sang mga lalantawon. Kukuk, kantas ang alimukon. Kukuk, nga masinulubon. Kukuk, kung hindi ka maluoy ay ahay kay pobre nga alimukon. Sang isa kaaga, may pispis nga naghapon sa sangasang kahoy. Madabong ang dahon, siya si alimukon, nga masinulubon, buot nga maglantaw sa mga lalantawon. Kukuk, kantas ang alimukon. Kukuk, nga masinulubon. Kukuk, kung hindi ka maluoy ay ahay kay pobre nga alimukon. Kukuk, kantas ang alimukon. Kukuk, nga masinulubon. Kukuk, kung hindi ka maluoy ay ahay kay pobre nga alimukon. Thank you. Short FM. Okay, salamat gid kagrupong Victory Year mo sa iya katapos nga bahanon ang masinulubon nga pispis. Okay?